Nag-araglohan ay nasa police station sa Buligman sang isa ka barangay official ang driver sang modernized bus nga si Boy Lagradante, 40 anyos kag driver sang traditional jeepney nga si Ping Trabuco, 69 anyos nga involved sa road rage sa Haro Plaza area. Base sa nakuha ang impormasyon sa K5 News sa Iloilo, natabo ang settlement sang Setyembre 10. Suno sa mga kaupdanan ni Trabuco, wala ini sang record kag dako ang pagrespeto sa iya, bangod man maayo ini nga taho. Dugang pa, delikada naman nga nagabiyahe ang driver sang traditional nga jeep. Mahimo nga naimpito ini sa makitaan nga may bitbit na nga tubo sang nagpanaog si Lagradante. Nahibaluan niya naggalapta sa karon online ang pag-initay sang driver sang Mits Co-op nga may dala nga tubo, kag kutsilyo naman ang dala sang driver sang kinaandan nga jeep. Nahibaluan niya nagpagawa naman sang statement ang City Traffic Management Unit sang Iloilo City kung sariin ginapayag nga wala ginatolerar ang nasambit nga pinamatasan sa dalanon. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Kim Montaño Caluyok kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Galingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.